The Hiligaynon word masubo is sad in English. Masubo. Masubo. Masubo siya tungod sa balita. Masubo siya tungod sa balita. He or she is sad because of the news. Siya is he or she, tungod is about, and then balita is news. So masubo siya tungod sa balita. Masubo siya tungod sa balita. Masubo ang iya nawong. Masubo ang iya nawong. So his or her face looks sad. Iya is his or her, it's gender neutral, and then nawong is the face. So masubo ang iya nawong. Masubo ang iya nawong. Masubo ako magbulag sa imo. Masubo ako magbulag sa imo. I'm sad to part with you or to separate ways with you in a way. Bulag is like to part ways or separate ways, and then sa imo is with you. So masubo ako magbulag sa imo. Masubo ako magbulag sa imo. Masubo ang kanta nga ginpatukar. Masubo ang kanta nga ginpatukar. The song played was sad. Kanta is a song, ginpatukar is like played. Tukar is like a song being played. Ginpatukar is past tense. So masubo ang kanta nga ginpatukar. Masubo ang kanta nga ginpatukar. Masubo siya tungod sa balita. Masubo ang iya nawong. Masubo ako magbulag sa imo. Masubo ang kanta nga ginpatukar. And that is all for the Hiligaynon word masubo, which means sad in English. Masubo. Masubo.